Sa number 2, Bacolod City, liwat gin-activate ang ASF Task Force. Bilang pagpanghanda sa syudad sa posibleng pagsulod sa African swine fever sa Bacolod City, liwat nga gin-activate sa syudad ang ASF Task Force. Sandig sa Executive Order 043, pangunahan ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kag ni City Veterinarian Dr. Maria Agueda Trinidad de la Torre ang task force. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga magasugod na ang syudad sa Information, Education and Communication Drive sa mga pumuluyo nga nagasagod sa baboy sa ila nga ugsaran. Dugang pa niya, naghahanda naman ang syudad sa pagpabaskog sa border control para sa mga baboy. Ilabi na nga may mga confirmed cases na sang ASF sa probinsya. Sa karon wala pa sang kaso sang ASF na na-record sa Bacolod City. Apang magapatuman na sang random testing ang syudad. We are mindful nga certain season of the year do kakatabo ini ang pagluntad abi sa problema sa ASF. So amo to we will start with IEC information education campaign sa aton nga mga backyard balang nga mga hog raisers i-integrate naton ina sa ginapatigayon man nga house to house nga vaccination sa aton assistant city vet.